Hi! Kamusta ka mo tanan? Ang ngalan ko si Adrian. Mastoryahan naman kita parte sa pahamot. Ini nga pahamot nga luyag ko istorya sa inyo sa buong tawag siya Ombre Leather for Men and Women. Iyan ni siya ni Tom Ford. Pwede pa lalaki, pwede pang babae, pwede para sa tanan. Kag tani tanan nga pahamot amo na akong tulokon. Kag udi parfum ni siya botang balon isa ka baso kalayo bago ka masimutan. Ano ni siya klase nga pahamot? Bali, makahang nga mabulak nga paha. Amo na siya kung simutan. Angay siya sa madugnaw nga panahon. Ang temperatura nga para siya is between 50 to 70 degrees Fahrenheit o kung 10 to 21 degrees Celsius. Ano ang iyang mga nota? For the top, we have cardamom. Na ang cardamom amo nang gahatag sing iya nga pagkakahang. For the mid, we have leather kag jasmine sambak na amo ng paha kag puti nga bulak nga masimutan mo dayon sa sini nga pahamot. Kag for the base, we have amber, moss kag patchouli. Ang amber kahatag pagkainit, moss nga pagkapait, kag patchouli nga pagkaduta na. Kabay pa nga namian kamo sini nga pahamot. Kag kung may iba pa ka mga pahamot nga luyag istorya sa akon, ibilin lang sa comment section. Sa daso naman, bye-bye!